Sa tion nga nag-aabot ang mga modernized units ng tagsa ka kooperatiba. Ang numero sang units nga mag-operate, amo man ang numero sang traditional jeepneys nga ila iga phase out. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Mr. Boyat Parcon, Chairman sang Western Visayas Transport Cooperative kon WVTC, iya ginpayag nga kaangay sang ila co-op kon makompleto na ang 95 ka modernized units nga amo ang first tranche sang ilang loan, 95 man ka traditional jeepneys ang magadrop sang prakisa. Consolidated na sila, maswap na kita sa unit nga bago, no? Kung once madulayin sila, ay nga itong mga modern jet, isa sinidri, tagiyaman ning mga traditional na ton, na nadula sa dala, no? Subong team, amon sinidri, pinamatamat na namon, ay dan sinidri nga mga operator, nasubay September or October, ma-meeting kami ay ang kutob niya sa nagpundo ng mga units sa kutob ka mga na-consolidate na transfer na sa pangalan sang tuo. Hindi na naman isa pagbabiyayon. Sa pa sa natungdan, 700 ka traditional jeepney ang consolidated sa ila nga mag-alawig lang ang prangkisa sa Desyembre 31 sining tuig 2023. Ginaibaluan nga amo ini ang gintalana nga extension sang Department of Transportation lakip na sang LTFRB. Kung ma-phase out na sila, iga-convert ang rehistro sa private nga mahimo para sa family use o kung kalargahan. Nahibaluan nga sa anay interview man sadto sang Radyo Bandera Iloilo sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng LTFRB6, ginpayag ni Attorney Salvador Altura, spokesperson, nga mahimo ini nga ipondo lang sa mga garahe o kung ibaligya sa gobyerno paagi sa ilang scrapping program. Kagini sa kabanderang Kinkaluyo, nagabandera sa matutud nga serbisyo publiko, kagkalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.